Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Duga nga anom ka empleyado sang Iloilo City Hall napilian sa libre nga pabalay sang Iloilo City Government. Nangin malipayon ang Lunes ang duga nga anom ka mga empleyado sang Iloilo City Hall matapos mapilian sa raffle sang libre nga pabalay sang Iloilo City Government. Sa ginhiwat nga flag raising ceremony, liwat nga ginraffle sa mga kwalipikado nga empleyado ang mga units sang Uswag Low-Rise Building sa Barangay San Isidro, Haro. Bilang promisa sunod kay Mayor Janet Reñas, mangin regular na ang raffle kada Lunes. Ini para mangin pata sa tanan kag wala sang pinilian sa pag-award sa mga units sa Uswag Low-Rise Building sa Barangay San Isidro, Haro. Gani ginapanginbulahan gid ni Mayor Reñas ang Josirol Hamili sang City Treasurer's Office, Marilo Abayon sang CSWDO, Carlene Pabalinas ang City Mayor's Office, Rose Gallufin, Priscilla Anape kag Aladino sa Avedra sang Senro. Ang anom ang nagdugang sa listahan sa mga benepisyaryo sang pabalay. Ini ang madugay na nga handom sang alkalde para sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Sa bulig sang SMDC natigayon ang proyekto sa diin mayara sang 120 units ang twin building. Suno sa Ikupaw, ilan na ginaproseso ang papeles para sa mga empleyado nga napilian sa raffle. Ilan man ginabuligan ang mga benepisyaryo para makumpleto ang mga rekisito. Magluwas sa Uswag Low-Rise Building, mayara pa sang iban nga housing project ang syudad sa bulig ni Congresswoman Jamjam Baronda kag sang National Housing Authority. Ang nasambit nga mga proyekto ang natala na ang suguran subong nga tuig matapos ang serye sa mga groundbreaking nga ginhimo. Ang pag-angkon sang safe nga lugar para istaran ang nagakahulugan suno kay Mayor Treñas sang mas maayo nga oportunidad para sa pumuluyo sang syudad. Ang duga nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.